Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang inuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks. Abyan mayang aga dira sa imo, ini nga minsay ginapatuhoy sa mga kauturan, mga suki nga manog palamati sa aton nga programa dira sa Hinubaan Negros Occidental. Sa Kaliling Kawayan, sa Gilungan Kawayan, sa Daan Banwa, Cabancalan City, Bantayan B, Cabancalan City, sa Mulubulo Kawayan, sa Tapi, Cabancalan City. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga ini nga programa, although nga ini ginahimo diri sa Baay City Fellowship Baptist Church, Baay City, Negros Oriental. Sa gihapon aton mapalapnag ang mga minsay nga nagalin sa Balaan Kasulatan. Karon aton ginatun-an diri sa aton nga mga pagpamalandong ang kamatuoran nga ang Dios bisan siya maluluyon napun-an sang kaayo kag bugay. May panahon nga siya magauntat sang iya nga pagpakita, sang iya nga kaayo, sang iya nga bugay, kag sang iya kaluoy. Sa mga tao nga nagpatig-a, gintuyo nila, ginplano nila, ginbuko nila, nga patigahon nila ang ila mga kasing-kasing ug magapadayon sila sa paghimo sang ila nga mga sala. Ining mga sala nga gintuyo, ginbuko nga mangin ignorante, ila gintuyo nga indi magmapasalamaton. Karon ang resulta amo ini nga sila mahimo nga wala na sang pagtahod. Disrespectful sila nga mga klase sang tao. Kinatawag naton ina insolence sa English, discourteous, impolite. Akong basahon sa Roma Kapitulo 1, versikulo 22. Sa ila pagpadayag nga mga maalam, nanginbuang sila. Kag nagbaylo sang himaya sang Dios nga di madinulunton. Sa kaanggid sang mga larawan sang tao nga madinulunton, o kon mga pispis, o kon mga sapat nga apat sing tiil, o kon mga sapat nga nagasaog. Kabay nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo nga espirituhanon sa sini nga mga pulo nga aton ginbasa. Abyan ang Dios nagagive up. Ang Dios nagauntat sa pagpahayag niya sang iya nga bugay kaayo kag bisan pa sang iya kaluoy. Ginahimo niya ini kon magamapinadayunon, magmatig-a ang isa ka makasasala sa paghimo sang iya nga sala o kon sa iya nga bisyo. Kon ang isa ka tawo mag-angkon na nga siya may abilidad gahom kag bisan pa kaalam, ang resulta sina siya kabuhi sa ulihi siya mangin buang-buang. Hindi nga siya lakat sa dalan nga nagauba kag mahigko kag sige
hambal o yaw-yaw siya kaugalingon. Ang kaulugan sining buang-buang diri sa balaan kasulatan, siya nagahimo sa mga butang nga nagasupak, nagadisobey sang pulong, kasuguan, kag kabubuton sang Dios. Tuod man kon ang tao magmatigas sang iya kaugalingon nga magahimo siya sang iya nga desisyon, kag indi na siya magkilala sinang pagluntad o pag-exist sinang gamhanan nga Dios, ang iya mapahayag amo ni nga siya mahimong impolite, disrespectful, hindi na siya magpati, magkilala sang mga ginatawag naton natural nga mga kasuguan sa aton pungsod kag bisan pa sa universo. Insolence, impolite, disrespectful, discourteous. Kag nagapadayon ang resulta sang pagpadayon sa pagpakasala sang tao amo ini nga magasimba na siya sang indi matuod kag buhi nga Dios. Kay tuod man kun imo isikway ang kamatuoran sa din man ka makadto, siyempre sa butig. Kung imo isikway ang matuod nga Dios kay siya lang man ang matuod buhi gamhanan nga Dios, din ka man makadto. Kundi sa indi matuod nga Dios, magasimba ka, magahimo ka, kag magatuga ikaw sang imo kaugalingon nga mga Dios-Dios. Amo nang ginahambal diri sa bersikulo 23. Kag nagbaylo sang himaya sang Dios nga di madinulunton sa kaanggid sang mga larawan sang tao nga madinulunton, o kon mga pispis, o kon mga sapat nga apat sing tiil, o kon mga sapat nga nagasaog. Ining indi makita nga Dios, indi mahimuan sang larawan o kon ribulto. Sino karon ang nakakita sang indi makita nga Dios? Wala. Busa, hindi siya mahimuan sang larawan o kon ribulto. Kag masiling ang tao nga amo ini ang simbolo o kon representasyon sang indi makita nga Dios. Now, ang indi makita nga Dios glorious. Karon himuan lang nimo sang larawan o kon ribulto nga indi glorious. Ang Dios incorruptible. Karon himuan nimo siya sang larawan nga corruptible. Kundi amo inang ginatuwag naton idolatry. Ang masubo pagid kay hindi lamang bayhon o kon itsura sang tao ang ginahimo sa mga tao, kag ila ludhan kag simbahon, halukan. Kundi nagahimo pagid sila sang mga ribulto o kon larawan sa mga pispis, sang mga four-footed beasts, lipante, baka, kag kung ano pa dira nga mga sapat ang ilang nga ginasimba. Kag ang iban, manog pagani. Ang iban, mga pispis, birds, fowls, ang ilang nga ginasimba. Amoy na ang tao, no? Once i-abandon na siya sang Diyos, magahimo na siya sang nagkalain-lain nga mga irrational nga mga practices, mga perceptions nga sayo, mga concepts nga kalibutanon, nga ini malauton sa tubangan sinang matarong kagbalaan nga Diyos. Abyan, kung hindi ikaw makabiya sinang imo pagpadayon sa sala nga amo ang inexcusable ignorance, inang imo nga ingratitude, inang imo nga insolence o impoliteness, inang imo nga idolatry, kung hindi ka makabiya, nagakahulugan nga nag-give up na ang Diyos sa imo. Kag masubuin na, sa imo kaugalingon wala ka singgahom o kon kusog.
nga makapanumbalik dira sa Ginoo. You may have already committed the unpardonable sin. Tungod kay imo ginsikway ang paghikap, ang pag-umol o kon ang pagdihon sang balaang espiritu sa imo nga tagipusoon kag sang imo pangunauna. So, mientras nga buhi pa ikaw, hambalang Dios pinagi sa pagampo nga ikaw nagahinulsol sang imo mga sala. Kag imo saligan si Ginoong Hesus lang sa imo nga kabuhi, subong imo Dios, Ginoo, kag manluluwas sa imo nga kabuhi. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat. Sining kaigyonan nga napanggas ang imo binhi sang kamatuoran, binhi para sa kaluwasan sa mga nagapamati sa sining nga programa. Pakamayuha sila sa ilang mga buluhaton kag ibalik sila pirmi sa lugar sa diin sila makabati, makabatyag sang imo pag dihon sang ilang nga mga kabuhi. Initanan ang ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Brother Mawilito Bakang, madamo gid nga salamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa. Kag mga kaabyanan, si Ma'am Adi Alaban, Sister Sharon Guerra, salamat sa inyo nga pagsunod gid sining aton nga programa. Mikaela Bakang, salamat man sang imo nga pag-tune in sa aton nga estasyonan sang radyo. Madamo nga salamat bisan pa sa kay Aileen Milyares, no? Dira pa sa Japan. Ang Dios magauna, magaupod, kag magasunod sa aton. No greater